Subong nga hapon, ato naman mapulutan sang inspirasyon kag leksyon ang istorya sang isa ka maestra nga nangin estudyante ang iya senior citizen nga ginikanan sa report ni John Sala. I'm a good mother to my children. Normal na sa alternative learning system kung ALS teacher nga magtudlo sa mga estudyante sa nagkalain-lain nga edad. Apang pinasahi ang istorya ni Teacher Gian. Kung may mga ginikanan nga maestra o kung maestro nga estudyante nilang ila mismo mga kabataan. Si Ma'am Gian, estudyante ang iya mga ginikanan. Si Nanay Monica, 78 anyos, kag si Tatay Arsenio, 87 anyos. Viral sa damlag lang ang graduation picture sa mag-asawa nga naggraduara sa alternative learning system. Tumandok sang Barangay Bugang Alimudyan ang pamilya apang nagapuyo na subong sa banwasang San Miguel. Wala nakatapos sa pag-eskwela ang mag-asawa bangod sa kabigaduhon. Gani amo na lang ang ila pagtinguha nga makatapos sa pihaksang katigulangon. Mana mo gaya nga mo tumagay ko na mabel maka diploma mo. Istorya gani ni Ma'am Gian hindi mahapos nga mangin estudyante ang iya ginikanan. Si nanay reklamador, gimanin siya. Kaya every time nga taga-amo siya, hindi ko na hindi ko kakapoy, pero may time nga, na maano yan man bala, ma-realize, ano ni, kinang natapuson ko niya, kay basi bala mo, yan akong bata, amo na sa bala. Si tatay, na every time mataataga sa iya, wala na siya reklamo, sir. Tama, pag-eskwela ko ko. Edad ka rin sa itong pag-eskwela, pagkraman. Hindi ako. Kung kumoyaan ka knaken. Apang sa assessment ni Ma'am Gian, most improved ang iya ginikanan. Kung sang una halos hindi makabasa kag makahangop sa Ingles, subong maabtik na kuno. I am a good mother to my children. Ano naman both silingon sina? Tinami kasak mataami. I am good Father, ikaw, Islan, father, Islan. father to my children. Although nga parents na ka mo, pero teacher mo ako, so dapat patihon mo ako, kay teacher mo ako. Muna bala, nga ginaano ko sa mind nila nga, hindi mo pag, kay kung sa ano naton, sa sitwasyon naton, parents na kami Pero kung in times ng aton nga session, teacher mo ako, so dapat sundon niyo ako, kay teacher niyo ako. Hindi lang kuno diri nagauntat ang handom sang mag-asawa. Suno kay Nanay Monica kun maayo lang ang lawas. Tub-tub college pa ang luyag nila matapos. Nalipay ka ko tama nagpasalamat ako sa Ginoo nagbata kami ka maestra. Aboriti ko ang maestra kay may katudlo ka namon. Para kay Ma'am Gian, there is nothing sweeter in a teacher's life than to see your students grow. Apang, mas matamis para sa iya nga ang iya ginikanan nga nangin instrumento agud makatapos ini kag mangin maestra ang iya man subong na buligan agud makaangkon man sang edukasyon. Super happy gid ako, sir. Kay isa ako kang instrument nga mapatapos ko nga akon nga ginikanan. Kag proud gid ako kay because nga nangin bata nila ako. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.